magabalik na naman ang giyera sa Gaza. Ini matapos nagmando si Prime Minister Benjamin Netanyahu sa Israeli military nga mag-atake na naman sa mga lugar sa Palestine. Sunod sa iyak kasunod din isang ginhimo sang Hamas nga paglapas sa ceasefire. Una na nga ginpahayag sang Israeli military officials nga nag-ataking Hamas sa puwersa sang Israel sa Rafah sa area sang Gaza nga yara pa kuntaning sa idalom sang control sang Israel. Nauna man nga nag-akusar si Netanyahu nga wala nagsunod ang Hamas sa ceasefire sa naghatag sila sang lain nga mga bangkay samtang gina-turnover sa Israel ang lawas sa mga bihag. Sunod sa Prime Minister, ang parte sang lawas nga ginhatag sang Hamas amo ang iya sa isa ka hostage nga na-recover na sang puwersa sa Israel sa Gaza halos 2 ka tuig nang nakaligad. Nagsabat naman ang Hamas nga nagasunod sila sa nakasugtan nga ceasefire. Apan nagapangita lang si Netanyahu sang rason agud palagyuhan ang obligasyon sa idalom sang kasugtanan. Matandaan nga Oktubre 10 sang ginpatuman ng ceasefire pagi sa pagpatunga sang Estados Unidos sang Amerika. 2 ka tuig ang giyera sa mga lugar sa Palestine nga nag-umpisa Oktubre 7, 2023. Base sa health authority sa Gaza, 68,000 katawang kumpirmado nga patay bangod sa pagpamomba sang Israel. Kaglinibo naman ang missing sa sulod sang 2 ka tuig nga may giyera.